lang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs
needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradio Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Miyerkules sa ikaapat nga simana sang Adbiento. Patulua subong sang ulan, ang isa nga matarong gikan sa langit, kag ang duta magapatubo sang isa ka manluluwas. Mga muyo kita. O labing maalwan nga Dios, sang nalumos kami sa sala kag kamatayon, gintamod kag ginluwas mo kami paagi sa pagkatawo sang imubugtong nga anak. Itugot nga kami nga nagakilala sang iya pagkari, sing may matinahuron nga paghigugma, mahiusa man sa iya nga amon Ginoo, kag manluluwas, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 46 tubtub 56. Nagsiling si Maria. Ang akon kalag, nagadayaw sa Ginoo, kag ang akon espiritu, nagakalipay sa Dios nga akon manluluwas. Ginulikdan niya ang kubos nga kahimtangan sa iya ulipon. Kag sugod karon, ang tanan nga kaliwatan, magatawag sa akon nga bulahan. Dako gid ang ginhimo sa makagagahom sa akon. Balaan ang iya ngalan. Ang iya kaluoy, nagapadayon sa tagsa kakaliwatan sa mga tao nga may pagtahod sa iya. Ginpakita niya ang kusog sa iya butkon. Ginpahalaplaag niya mga bugalon sa mga panghuna-huna sa ila mga tagipusoon. Ginlaglag niya mga gamhanan halin sa ila mga trono. Kaginbayaw niya ang mga kubos. Ginbusog niya ang mga ginagutom sang maayong mga butang. Kagintabog niya ang mga manggaranon nga wala sang dala. Ginbuligan niya ang Israel nga iya alagad sa pagdumdum sang iya kaluoy.
Suno sa iya ginsaad sa aton mga katigulangan. Kay Abraham, kag sa iya mga kaliwat sa walay katugtuban. Sa sunod sang 3 ka bulan si Maria nagpabilin upod kay Elizabeth, kag dayon nagbalik sa iya puluyan. Pamalandungan naton ang himno sang aton mahal nga Iloy, Santa Maria Birhen, nga sa English ginatawag Magnificat of Mary. Iniisa ka ambahanon nga nagapabutyag sang madalom nga pagkilala kag pagbantala ni Santa Maria Birhen sang presensya sang Ginoo sa iya kabuhi. Subong man sang katuyuan sang pagkari sang aton Ginoong Hesukristo sa sining kalibutan. Pamalandungan naton ang mga pulong nga ginpahayag ni Maria. Ang ini nga mga dinalan halin sa Ebanghelyo ni San Lucas, kag ini pamalandungan naton sa duha ka mga puntos. Una, ang pagpasalamat kag pagkalipay, bangod ang Dios, nagapahayag sang iya kaugalingon paagi sa akon. Si Maria nagapabutyag nga ang Dios naghimo sang dalagko kag mga makatilingala nga mga butang para sa iya. Tungod sini ang mga kaliwatan nagatawag sa iya nga balaan kag nagadayaw sila sa Dios. Ini nagapahayag sa mga pagpanghikot sang espiritu sa kabuhi ni Maria. Makita man ang madalom nga paghigugma sang Dios sa aton tanan nga mga katawhan. Angot sini nga punto, kita ginhangkat man sa pagkilala sang Dios. Nga padayon nga nagatrabaho sa aton personal nga kabuhi, paagi sa aton pagtinguha, paagi sa aton pagsunod sa kabubuton sang Dios, dira sa aton pagserbisyo sa aton isig katawo. Kagani kasubong kay Maria, dapat naton pasalamatan ang Dios sang may dako nga kalipay, kay iya na agom ang himaya paagi sa aton paghimo sang maayo nga mga buhat. Ikaduha nga punto, ang pagpasalamat kag pagkalipay tungod ang Dios nagapahayag sa iya kaugalingon sa akon, paagi sa iban nga mga tawo. Sa dinalan sang aton santos nga ebanghelyo, si Maria nagsambit sang 3 kasahi sa mga tawo nga sa diin ang kaluoy sang Dios, padayon nga ginapahayag. Ini sila amo ang mga ginapigos, ang mga kubos, kag ang mga ginagutom. Sila ang mga katuyuan sang pagkari sang aton Ginoong Hesus, agud sila lugpayon, kag bugayan sang nagakaigo nga grasya bilang tanda sang madalom nga paghigugma sang Dios sa iya mga tinuga. Ilabi na sa mga kubos, pobre kag wala ginasaligan, kundi ang kaluoy sang Dios. Gani, tungod sa ila, konkreto nga makitaan ang wala padayon nga pag-ulikid, aton makitaan ang padayon nga pag-ulikid kag paghigugma sang Dios sa aton tanan. Angot sini, ginahangkat kita tanan sa pagpaubos kag pagdangop sang aton kaugalingon sa kabubuton sang Dios. Malipayon naton nga tatapon ang aton mga panimalay. Kasubong ni Maria, aton man mapahayag ang presensya sang Dios sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Ang ini nga presensya sang Dios yara na sa aton tagsa ka mga kaugalingon, halin pa sang kita yara sa taguangkan sang aton iloy. Pamatukan naton ang mga initiatives kaangay sining Reproductive Health Bill nga nagaguba sang kabuhi sang tao, labi na gid sang lapsag nga yara pa sa taguangkan sang ila mga iloy. Kasubong ni Maria, kabay kita mangin malipayon kag mapasinalamaton sa tanan nga mga bugay sang Dios sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410
Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Mga pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio and Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod. Updanay kag magunungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma, kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matutuod gid nga malipayon ang aton Paskwa, kag mangin mabinungahon, mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1 ang Bombo Radio.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Ginhangkat man sang mga problema, dalasang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 27 minutos na nakaligid sa oras nga. Alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Miyerkules, kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 22 na kita sa bulan sang Disyembre 2021.
Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo ang Sindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tob-tob. Sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano pila kamariga panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya kamariga panguna nga mga balita no ato niya paghahatagan sa pagtamod subong ha sining Miyerkules naman yung edisyon sa ato niya nga palatuntunan. And it's 3 days to go na lang iya mga kabinan. 3 kaadlaw na lang. Kag mag-celebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Grabe, no? 3 days more to go. And mag-celebrar na kita iya sa adlaw sang Pasko. Amo na kadasig ang ato niya nga mga inadlaw. Sa mga kauturan naton sa ato niya nga mga kabombo anong marga panguna nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Diri sa ato niya paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Una kita sa aftermath ni sang Bagyo Odette, no? Kung sa rin, padayon ang relief operations nga ginapatigayon especially sa mga badly hit gid mga affected gid nga lugar sang bagyo, particular iya mga kabinan sa Southern Negros. Tinaga ilinabot no mga VIPs kung sang tinalikdan nga sa aton nga mga kabombo sang sa mga tagpalamati naton kung sang Lunes ang presidente sang pungsod Pilipinas diri ang nag-abot to sang kahapon naman iya nga adlaw no Martes. Si Vice President Leni Robredo naman no ang nag-abot. Tiupod niya si Chris Aquino no kag ang boyfriend ni Chris Aquino nga si former DILG Secretary Mel Sarmiento, mga VIPs naman kahapon kung selectan nga adlaw pula, green. So kahapon nga adlaw ti pink naman no? Ang mga nagbibisita sa may Southern Negros. Dala naman iya sang ayuda, particular sa pila ka mga lugar sa sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kag sumuman sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan, no? Ato niya nga diskusyonan. Ang subo lang gid ya subong may kalamidad na nga daan. Pero ang mga kinahanglanon bla sa tiyon sang kalamidad, no? Generator sets or mangin ang container sa mga tubig sus nagamalahal mo perte no. Kis akasubo bala nga amo na ning sitwasyon na bagyuhan ng pila naton ka mga kauturan, may mga negosyante pag nga mentaha sa sitwasyon bawti parihog man ta sa DTI anong pwede naton mahimo dire kag sa mga negosyante gidya no. Kung last time to gani nagligad to may mga kinanglanon kita ya sa sang una man sang sining kasagsagan bla sang COVID, mga oxygen, no? Subong naman niya, generator set, susmera man niya nga puwerte man magpamahal, bawte, mahuya man ta, no? Sige, kag subong man, sa dugang pa nga mga balita, ti ang syudad sa Bacolod, ti mahimo man ipaidalom sa state of calamity ang deklarasyon, kaya ang province nagpaidalom sa state of calamity, ang deklarasyon karon no, sa ginahulat sa sesyon sa mga katapuya sang sangguniang panlunsod. Kag subong man sa mga kabombo naton, ti ang binaligyanay sa mga firecrackers ang palupok, nagsugod na sang Monday and matapos ni siya sa midnight sang December 31 sa pagsugalaw sang bagong tuig. Sige. So, initanan sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ang diskusyonan naton samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga. Drigid lamang sa Miyerkules naman yung edisyon sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports First Edition.
So, kamusta? No? Sa mga kabombo, sa mga kauturan nato, nag-monitor sa aton ho, aga pa, temprano pa, kung di man kamo yung abahin sang kalibutan, pwede ka magpa-reser sa aton Drea, sa Bombo Radyo, especially sa mga utod natin yung mga FW, sige na check ta ni sila no, from time to time ko na kamusta, anong sitwasyon sa ila iya mga kabiran nga, tag sa iya ka mga lugar. No? So, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, no? So, susubong iya nga aga, and tatlo naman lang iya mga kabiran ka, adlaw ang nagibili, no? Maga-celebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Kag speaking sa adlaw sang Pasko, syempre sa December 25, sa mga kauturan kag sa mga kabombo nato ng ato niya nga grand draw. No? Para sa ato niya pinakabongga nga promo, ang 1-2 panalo promo naton diri sa Bombo Radyo. So, hulog lang kamo sa inyo sining mga entries kay amuning ginambal naton. Kung madamo kita sa entries sa ginahulog, syempre, dako gid ang inyo sining tsansa sa pagdaog. So, hulog lang sang mga entries kay malay mo, no? Ikaw ang mangin masunod nga Bombo Milyonaryo. Ika-74 nga Bombo Milyonaryo mangina katapo sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo, no? So ina mismo sa adlaw sang Pasko. Aside from 1 million pesos sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, magduwa sa 1 milyon ka pesos. So mahimo ka pa iya nga magdaog man sang dalagko nga mga papremyo. So mangin kabahin sa aton iya nga grand prize winner, no? So 4 ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para iya sa aton iya nga grand draw Luzon, National Capital Region sa Visayas kag sa Mindanao. And of course, mayara kita iya mga kabinan sang guaranteed prizes sa 24 ka mga areas o kung mga lugar, no? Diriya sa aton, syempre sa may pungsod Pilipinas, no? So sa 24 ka mga areas o kung 24 iya ka mga lugar ang guaranteed prizes naton, no? Ang ato niya nga first prize is 15,000 pesos. Ang ato niya nga second prize is 10,000 pesos. Kang third prize naton is 5,000 pesos, no? So sa kada istasyon sang Bombo Radio kag Star FM, no? May tatlo kita iya mga kabiran ka mga daily winners, no, kada simana, and may sa nahibaluan naton, no. So iniya ang ginabantayan na lang naton iya para naman iya mga kabiran sa aton iya nga grand draw kun sa diin, no, may magdaogid sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Miyara gid kita sang magadaog sang 1 milyon ka pesos, no, para sa aton iya mga kabiran nga bombo milyonaryo. May magadaogid sang 1 million pesos. So, ano pang ginahulat mo? Basi nga, way ka pa nakahulog, no? Sang imo dira iya nga mga entries, no? Basi way ka pa makahulog. So, hulog lang, no? Kaya, pwede kapag yapon kahingagaw kag para ikaw ang mangin bombo milyonaryo sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So, pwede pa hingagaw may tatlo pa kita, or more or less, no? 3 days to go before Christmas, before December 25. So, hingagaw na dira nga daan sa imo sining puti yang sobre, no? Isulat iya mga kabinan ang mga masunod iya nga mga impormasyon, no? Name, address, signature, contact number, proof of purchase, no, week number. So ibutang mo dira week number 7, no, ang title sang promo kag ang pangalan sang Bombo Radio kon Star FM station sa mga lugar. So Bombo Radio Bacolod, okay? So silyuhan mo gid sa mayo ha, ang imo sining envelope sagod nga hindi madula kon mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So adlaw may tsansa ka nga magadaog sang mga dalagko nga mga papremyo, no? Lunes tubtob Biyernes, okay? So Lunes tubtob
or rather, may masang tilikdan, no? May mga winners kita everyday, pero subong yan, ginabantayan naton sa mga kabombo naton is ang ato niya nga grand draw sa December 25, okay? So, ihulog kayo nyo sa mga entries sa mga drop boxes naton sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa imo sini nga lugar. Sa mga kauturan naton kag sa mga kabombo naton, amo na ang ginabantayan naton, no, ang magadaog, no, sang 1 million pesos, okay? 1 million pesos. So, malay mo, no? Ikaw iya ang masunod iya mga kabinan nga bombo milyonaryo, no? So malay mo, ikaw iya ang masunod nga bombo milyonaryo. Imagine bala, no? Ti amo ning ginambal naton matuod-tuod gid ning pamaskwaman para sa inyo kag para iya sa aton nga mga kauturan. Hinablang pagtapos ya antes si magtapos ang tuig ya miyara ka sa 1 million pesos. So ti 1 million perte, no, ti mangin bombo milyonaryo kagid. So agud ina nga may tsansa kag matigayon syempre ang imo sini nga himuon mahulog kagid sang imo sini nga mga entries, okay? So kag syempre ang sikreto dira, no, the more entries you send, the bigger chances of winning. So kung damo kaya sa entries sa ginahulog, dako gid ang imo sini nga tsansa sa pagdaog, no? So hulog lang no, kay manginkabahin ka sang Millionaires Club sang Bombo Radio. So sa mga proofs of purchase naton, ini nga yung mga proofs of purchase, tuman naman ikhapos, no? Pareho na sa mga mister dira. Anong ginainom naton na blang pampaumpaw sa kakapoy, no? Nga halos sa pagkayod everyday, no? So Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. So sa ato niya nga proof of purchase, isa ka Basel Cup o kon sabisan ano lang size sang platinum, 0 o kon Solera, isa na ka-entry. So, and of course, yara man, no, ang pwede na kita makabiyahe. So, pwede na kita makakapadulong iya sa syudad sang Iloilo, and then makabiyahe ka mo to, bisitahe ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. So, sa aton nga proof of purchase, isa ka coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or pawned item, isa naman ka-entry. And subong nga pandemic sa mga kabombo naton, kinahanglan gid naton ang food supplement, di ba? Or ang supplement. So, yara ang said panyawan, basta panyawan, manunggal. So, isa ka empty blister pad o kon banig sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon panyawan banaba o kon garlic plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ka-entry. So, again sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, 6 million in total prizes nationwide. So, araw-araw, baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. So, good luck sa aton yung mga entry senders, especially sa mga loyal naton yung mga entry senders. So, good luck sa inyo kag kabay pa, no? Ikaw ang naghulog sa entry, no? Mangin bombo milyonaryo ka, no? Syempre, ang ang sekreto dira, damo alang ang entries mo nga ginahulog kay dako gid na iya ang imo sini nga tsansa sa pagdaog. Okay, sige, 42 minutos na ang nakaligid sa oras nga alas 4 sa aga. Subong ang probinsya sa Negros Occidental ti ginabisita gid kita, no, sang mga VIPs, mga presidente, vice-presidente. So, ang bal ko rin kung sang Lunes, nag-abot rin ato niya nga presidente, tisang Martes ang VP naman, vice-presidente. Siyempre,
isa dira sa mga kauturan nato niya ti ang pasalamatan nato niya, especially yung paghatag ni nila sa bulig kay makabenepisyo sini ang mga pumuluyo. So nung madayang color mo no? Pabayin nila ng color selection ti iba nagambal. Subong ni sila nagkaramaal sang bulig kay ano ni gani pagtawag naghilapit ng eleksyon, no? Pero syempre ang pasalamatan naton kay may ginadala ni sila nga mga bulig sa mga utod naton sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. So amo na no sa mga kabombota. So ang kahapon no kun again balkon na kun sa Monday si President Duterte yari diri Bongo, and then nag-abot pa si BBM no Bongbong Marcos, and we have presidential daughter Sara Duterte no nag-inabot sila diri, dala sila tanan sang bulig. Kapon nga adlaw si Vice President Leni Robredo tinigapink naman ni sila yatanan. Upod ang actress nga si Chris Aquino, nag-deliver man sila sang food assistance sa Typhoon Odette victims, especially hambal ko na gani sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. No? So, naghatag sila, no? Nag-deliver sila sang ila sining bulig para iya sa mga typhoon residents. Grabe. So, at least amat-amat kaya mo gining pinakinanglanon sa mga kauturan ta. Inang buligid, makao nila gilayon, and at the same time, luwas pa na sa mga nagkalawasak nila yung mga panimalay. Subong sa Southern Negros or sa sur nga bahin sang probinsya, mga lugar nga wala pa sa gihapon iya makabenan sang sang kuryente. No? Grabe, nasubuan kita bala. Kay amo na ning sitwasyon sa mga kauturan tag sa mga kabombota, may nagapamintaha pagidya, no? Ang generator sets kasubo gidya. Tiyan mo nang ginambal, may mga reklamo nga pagtaas ang presyo. Ti ano man, anong pwede ta mahimo? Dito yung DTI, hasta na lang gidya sa monitoring, no? Sa mga kauturan kag sa mga kabombota. Tapos may ara pagid kapon sa social media may pila sa mga panawagan. Nagahambal ni si 6th District Congresswoman na Chideng Alvarez niya, kabalo na ko bala sa presyo sang tubig, palihog lang da sa mga nagkabaligya. Kaya nga, may maminta, may mapasaka pag yung presyo mo sa mga containers, nila, mga mineral water. Ay, grabe. So, that is why, madamo man kita makita, ang drive bala sa social media nga donasyon, tubig, para sa Sipalay, Kabankalan, din mga lugar nga kinahanglanon, ini katama, kay kinahanglanon, gining potable water sa aton iya nga mga kauturan. So, amo ni bala, kasubo katama, nga sa sining mga negosyante man bala, nga matake advantage sa sitwasyon, no? Inang nabagyuhan ng tao, nagubaan na siya sang propidad. Tapos, mamintaha pagid kita ya. Kung pwede lang tayo bla kagamit, ng balon mo na yung dati, kaway man ni saton huya man, magamusin ni man, no? Luoy, maluoy man ta, hindi nga pamintaha anta ang sitwasyon. Kung pwede, plan kung kita negosyante, ti kabalo kita, although nga affected man kita lang sa pandemic, pero kung may mga sulusubra ka dra, madunar ka gani eh. Ay makaluluoy mo. Solo, lawas lang ila nagkalasalbar, kung may mga bilin man sa panimalay nila, haplak man. Why gid? Tapos, syempre, wise la kuryente, ga-aspirar, makabakal generator, tapos out of stock, sold out ang mga generators diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, sa mga kauturan kag sa mga kabombota. Di kabalo kita nga damo demand, pamahalan ta. Susperte man, no? Subo, no? Amo na bala? Hindi gidya manami. May mga amugid ning mga abilidad sang ining pipila lang manigurok mga negosyante nga ni. Agulpi lang imo, yan pamahal ka, tungod kabalo ka nga porting demand. So, hindi man dapat. Di nagaka-out of stock, no?
So tanawon naton, no, hibaloon ginaton ini sa mga kabombo ta ang mga kabanwahanan, ang mga kasyudaran no nga affected tiga pangumpra ni sila mga generator sets. Sa aton nga mga kabombo, no? Kasubo lang gid nang by mga kag ang isa pa gid ang ano ni dapat hindi gid mag ano ni sa mga kabombo ta ang sa tubig pa gid na amo pa gid ang pinaka-concern gid bawti hindi man tani no hindi man ta nagambal ni si sang kahapon nga adlaw si 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez samal niya temprano pakubala na mangkot presyo sang water container no andaman nyo lang kung magpasaka ang presyo kabalo na balang DTI grabe hasta mga water container pagid no mayara pagid na basi wag pa ano ni basi damo pagid jang mag ano bala damo pa magpasaka sang presyo grabe tapos may mga ano pagid may mga post pagid sa social media nga didto bla sa may Southern Negros may mga ara pagid jang mga postings we do not know kung legit ni kung tutuod gini nga natabo pero gin-post niya ni no sa social media. Hambal niya shout out dagali kay inday sa kilid mercury nga Changi 6 liters mo nga mineral water 300 ged. Grabe man. So ano nga tubig mo gold, no? Kay tungod ayawan ang tawo pangita tubig. Mamintaha kay imo ya. Okay lang magpasaka kagamay pero imo ya sobra na gid ni nga presyo. Imagine, huya-huya man, no? Sa tiyempo, subong mamintaha ka pa sa imo nga isig ka pareho. So, tamaan ka subo, no? If ever it's true. Ang himuon ta sini, no? Tinchak ko na yung suggestion, no? Nga pangayuan, resibo, kag i-report sa DTI, kag BIR, galing ang masubo na dira, tikon sa kilid, abi nagabligya. So, hindi mo man na hindi mo man na pangayuan na resibo. Tendency mo, ang tendency mo, hindi mo na lang ka magbakal. Kasi iban matukos, gid mo kay kung way ka tubig. Ang iban pagid ang ginabantayan pagid, mga construction materials, no? Basi amo pagid na magmalahal pagid. So, swerte. Anyway, no, chikero naton, kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod. Kaya again, ang syudad sa Bacolod gina-expectar today kay kung makahingyo, naghambal si Mayor Bing may paidalom siya sa state of calamity ang syudad. Ito, in fairness, diri sa syudad sa Bacolod, mga 19.2 million man tanan mga damage sa pananom, sa mga humayan, sa mga crops diri, kag livestock, kag sa fisheries, no? So, mga 19.2 million, mga sobra 7 mil man ka mga kabalayan na nagkala-damage, so ipaidalo man sa state of calamity. Pero, syempre, dapat tatagan kag ginayasang authority sa mga katapos ang sangguniang panlunsod. Sa pihak nga linya, tsikero nato ng unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo, Liani Zil Minardo. Bombo Zil, good morning! Bomboan, maayong aga, live kita diri subong sa San Sebastian na Katedrala Bomboan. So madamo ang nagasilimba subong Bomboan, pero mas madamo ang nagalagaw diri sa may public seat, sa may public plaza sang Bacolod City Bomboan. Kung makita nato no dira sa may likuran nato na Bomboan sa may patrol dila sang kapulisan, sa diin may naga-checker diri nga mga kapulisan na Bomboan nga sakop sang Police Station 1. So madamo man ang kauturan naton nga nagalagaw na diri sa may syudad sang Bacolod Bomboan, no? So matawhay naman sini nga kagahon ang syudad sang Bacolod apang may mga pamatanon diri Bomboan sa may public plaza sang Bacolod City. So madamo gid Bomboan, may mga bata pangagagmay nagaedad siguro 10 ka tuig, no, kaga 11 anyo. So kasubong man day kaupod sang pulis ining mga
sa mobile group lang bala Bamboan no nga ado ka angay sa nga tanod sini Bamboan ang naga-check mandri sa may San Sebastian Cathedral ba kay sa subang Bamboan nga aga so kadamo-damo gid kagina kuno mga alas 3 isang kaagahon mas madamo pagid ang katawhan diri o kan ang mga nagsilimba compare sa mga aga Bamboan so dira sa may public plaza binagasiga manda sa gyapon ang Christmas lights ni bala nga tunnel of lights sa Bamboan kasubong man ang iban pagin nga parties ni nga Christmas lights no so amo na ang ginakawilihan diri sang mga pamatanon which is naga picture dira sila Bamboan pero ang nagasilimba dira do wala na nag-awas ganito laban pa di ang nagalagaw Bamboan no naka pormada gid ini ang mga pamatanon Bamboan so amo na di subong ang sitwasyon sa siyudad sang Bacolod no parte diri specifically diri sa may San Sebastian Cathedral kag sa may Bacolod City Public Plaza Bamboan. Mga kauturan taya maglagaw ang mga sumilimbaya portige sa kadamo Bombozil no basta nami lang yang tiyempo ya masimbang gabi gid ang isa pagidra especially kung magkanto ka man public plaza mga open spaces mga tanawan mo mga Christmas lights makanto ka sa mga mall so sa pagkadamo-damo tawo way punaw Yes, correct ida Bamboan no subong gani nga aga madamo man diri ang mga kauturan naton nga ari diri subong so may mga baligyaan na diri sa kilid which is ang mga bingkahan bala sa gyapon Bamboan so may mga palamig na no amo ni ka aga so may mga ara man di kapihan sa may kilid kag may lamisa di ang police station 1 nga gindalaman o kanang mga katapo sa naga-checker diri ti kay samtang nagabantay sini sila Bamboan no kinanglan man nila magapangapi kag magapamahaw anay para kondisyon ang lawas sa Bamboan so maglabay gani sila dira sa imo Bombozil kuan sila nagabilit-bit sila mga kape may mga pamatanon do naga-enjoy no as in do ka balik na naman kita liwat kay damo gid na hidlaw kay last Christmas duay nila enjoy mo. Yes, amo gid Bamboan no so doge na buyan gid sa hawla ang mga kauturan naton especially ining mga pamatan-on Bamboan no which is madamo gid riya sila subong nga Bamboan no naga kilinadto diri ang iban hindi man siguro magsilimba kay naka shorts lang man ni Bamboan especially sa mga kalalakinan kay sa mga mismo kababainhan man na Bamboan siguro nagakadto lang gid sila para lagaw-lagaw man ni ang iban kiti wala man ni sila nagasunod sa may simbahan Bamboan nagliga ja ining katedral no puno-puno gid ini kon sa may asta sagwa may nagasilimba pero subong Bamboan sa may sudod lang gini asta ang kauturan naton nga nagasilimba Bamboan. Mas madamo ang sa 3 AM mass. Yes, mas madamo ang tawo Bamboan no so sa information nga nakuha naton diri kung ikumpara naton Bamboan sa subong nga simba nga alas 4 tubtob sini alas 5 Bamboan. Oo, 5 subong sugod naman siya alas 5 sa aga no. Yes, correct ka gid Bamboan so pero matamat man na Bamboan damo sini ang tawo dira sa may sulod sa simbahan. Bombozil, abi mamangkot kita dira sa mga nagabaligya ka kada Christmas ginaano ta sila napulo pa mangkot ta sila kamusta man ang baligyaanay sa ilang mga bibingka mga mainit pa dira nga mga bibingka. Bamboan, come again please. Daw ka, git sang mga hindi ka, yes. Okay, sige. Bombozil, batian mo na ako. Yes, ako rin ka Bamboan, batian. So, hambal ko, mamangkot naman kita dira sa mga pakitaan, naman kami dira sa mga mainit, yung mga bibingka dira sa kilid. Oo, pamangkoton. Tapos sila, kamusta naman ang binaligyanay nila subong? Ining mga nagabaligya, Bamboan. Yes, so, mga bibingka. Yes, sa Bamboan, sa ato na palapitan, adri si Ma'am may ari diri Bamboan isa ka nagabaligya sa bingka no so ato nang pamangkoton diri sa may piya ka Bamboan si Nanay. Nay, good morning. Are malibot kita Bamboan kita kabudlay diri sa may piya. Nay, good morning. Live kita sa may Bombo Radio Nay. So kamusta subong inyo baligya Nay dinay? Okay lang. Okay lang. Pila ka nakatuig nga nagabaligya sang bingka Nay? Mga more than 20. More than 20 years na. So pila na gani ato ni Dad Nay? 66. 66. Ano pangalan tanay? Sorilla. Sorilla. Si Mama Sorilla Bamboan. So 66 na ang iya edad kag more than 20 years na siya nga nagabaligya sini sa bingka. Diri kamusta ang bintahan Nay? Okay man, makapian-pian man. Isa ka adlaw pila ang imo nga binta Nay? Mga sobra man Diyos.
sobra 2,000. So baka dako naman gali bambuan no ang ila Tagpila sininga. ang bilog sang bingka. Tagpila ang bilog gani sang bingkanay. Tag 5. So wala man sang nga pagmahal sila linsang liga, 5 lang man ginang presyoanay. Taas. Wala lang nagataas. So damo gid halin sang alas 3 na nga simba damo di tawo. Damo ija eh. Kung i-compare mas subong na kagang sang Kagida, di na mas damo. Kagina? Oo. Kagina damo. Kagina mas damo gid sa bambuan ang kagina no. Sunod diri kay nanay nga nagasilimba kung ikumparar nato na sa buong bambuan. So last year nakabaligya man da siya gyapon, no? Last year na nakabaligya ka de? Padayon lang gyapon no. Okay man gyapon. Ibis kan may COVID sang last year ya bambuan si nanay ari di gyapon nagabaligya. Pero so, mas damo face mask naman sila nanay. Oo, mas damo binta subong. Mas damo ang binta subong kung compare sang nagligad nay. Doon man gyapon. Amo man gyapon. Oo, kay ang pagkaon niya kinalagda sa tao mo. Oo. Maski magpaano, ang man gyapon ang bintana ya. Wow, tindo kahumot dra sa ilang mga bibingka. Pila na gani? 5 pesos, no? Pila na? Yes, bambuan. So kamot gani may margarine na siyang ginabutang yun ay. Oo, margarine. Ano ginagamit yan ay magluto ka mo sa bingka? Bugas kidya eh. Oo. Pagdabutangan buko, star margarine. Baka namit bambuan. Oo. Mabakal tadi ba Mainit kay nanay. Amo na di bambuan no, ang ilah nga baligyaan subong. So mga pila na imo naluto nay? Damo naman. Damo naman. Sa isa na nay kahaon na sa may box na pila na ang maiguan nay. 33. 33 kabilog. So duwa na ay isa-isa naman ay no. Hakog lang man galing sa uling. Uling lang oo, uling. So uling na niya bambuan ang ila diri nga ginagamit mas lami bibambuan kung uling no ang ginagamit. Kaya sa amo niya bibambuan kahoy gid ni ang ginagamit nila. Do ka nami no. Tiabi ipakita kami sa bibingka ni Nanay da. Ang bilin pa lang bambuan, duwa ka bilog kay nagasukob pa sila ni nanay. Kay damo, grabe damo no. Diya nagabakal sa iya. Dasig maubos no? Yes, sa bambuan sa dasig diri maubos ang ilang baligya. May loto duwa ka bilog. Duwa ka bilog. Oo. So mas babakal kay tinga 5 pesos, ti ko may 20 pesos ka may apat na May apat, bilog. yes. Mabusog ka naman bambuan kay ti human man gyapon sa bugas ini ang bingka nga ginabaligyan nila. Oo, nami no, uling tapos isalang da nila. Pila ka minutos kag maluto ang bingka? Nay pila ka minutes kag maluto ang bingka? 20 minutes sa bambuan, so medyo madugay-dugay man no. Halapit man to nga sa oras. Grabe, gina-timing nila Bombozil, kay kundi natapos siya ang misa mga 4:30 tapos. Damos labing ka. Subong, maluto naman sila kay pagtapos na asang misa by 6 a.m. Kundi may mga luto na sila nga bibingka. Yes, correct kita bambuan kag sige lang ni sila ni nanay luto kay ti damo man sang nagabinakal nga ari diri sa may sagwa bambuan. Oo, so mayo man ano. Kanami man kiti imagine na maka-income sila sa isa ka aga adlaw na, especially sa kagahon, maka 2,000 sila ko di mayo man. Amo gid bambuan no. So kakabudlay daan subong pangitaon biskang piso guro maglakat ka sa dalan kisa bambuan. Hindi ka kakita sa piso kung magpungko kapag gid bambuan. So bakas-bakas lang ano. Kay lapit na lang daan ang Pasko kaga bagong tuig kabudlay bala mag tapos ang tuig bambuan nga wala kagid kwarta biskan pila lang na sa imo sini nga bulsa. Kanami no, kanami amo sa aton ya especially mga utod ni mga OFW nanamian sila magtan-aw bala Bombozil kay amo ni mga mamis nila yangan sa aton sa Pilipinas, simbang gabi, binakal sa mga bibingka, mga musna bala no. Thank you gina. Yes, amo gid gani bambuan. So ining mga kautawran naton nga ara sa may sagwa bambuan kon mga OFW ni bala samtang nagatan-aw ni guro do ginaremenes nila kun kanda kadumduman ini nila nga sangga simbang gabi sila no nagabaligya diri bingka so nagabakal man ini sila bambuan pagkatapos so kan antes sa nga misa bambuan. So diri bambuan no sa may Bacolod City Public Plaza kung makita diri naton. So madamo sa mga kamatanon. Damo mga kabataan sa Quiapo. No boy ni mga kabataan duway ba matyagan ko duway nagatululog.
Mga gani Bomboan, no? Sugod niya sa nagsimbang gabi Bomboan, so daw ang niya nga sako man din nila sa nilagaw Ang mga sa may Iloy plaza. din nila, way ni sila ginapang pugo, pinapang pugo, kag dalog sa mga panimalay nila. So gasalig man guro Bomboan nga nagsilimba, di kali aray sila sa may plaza nagalagaw-lagaw. Gani, lagaw-lagaw sa plaza kay may tunnel of lights kasiga pa tita home drang Christmas light. Yes, katahom gid Bomboan diri sa mga lights no sa may public plaza, especially ning tunnel of lights bala Bomboan no. Amo gini ang ila ginapalitratuhan diri Bomboan. So sige lang. So halong na sila gihapon kag tumano lang gid ang ginapatuman sini nga minimum health protocol Bomboan kiti wala man na di sila ginapunggan gid as long as hindi pa no curfew. So magsunod lang gid sa gihapon sa mga autoridad man nga ginasaway kay Bomboan kung insakto lang man ang ginaobra no hindi man kita pagsawayon. So kung may lain na dira sa ginaobra naton so sawayon gid kita Bomboan. So amo na din subong ang sitwasyon Bomboan sa San Sebastian Cathedral kag Bacolod City Public Plaza no so nagamat-amat pagid damo ang mga kauturan naton nga ari diri subong Bomboan sa makita man naton sa may likuran kung may traffic enforcer man na Bomboan no nga naga-control sini sa mga vehicles para hindi di maga-traffic na yun sa kay kadamo man sa mga kauturan naton diri nga nilabay-labay para checkiyar gid Bomboan no ang nagatinabok-tabok man Bomboan kang malikawan ang aksidente. Amo gani man no. So sige anyway no, makitaan ko gid nga do ka alive gid sang 22 sang aga subong kalabanan pamatanon or mga kauturan naton nga pasimbahan nga bakal bingka kakadto dira sa public plaza no. Pero pagkinala panumdumo naton ha may COVID paghapon so halong gid kita. Anyway sa dugang mga balita karon Bombozil no, especially sa mga bulig bala sa sur nga bahin sang probinsya aton iya nga balikan. Salamat gid Bombozil. Yes, sa Bomboan live kita diri subong sa San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Salamat gid kay Bombo yan ni Zil Minardo live sa Bacolod City Public Plaza. Grabe no. Damo man actually manugbaligya sa bibingka mo na yung mga miss, especially sa mga kauturan tabla nga sa luwas ang pungsod. Ho nagka-monitor sa aton subong do ginasadyahan man no. Kay ti do ka amugid ning kabahin sa aton iyang ano ni na mataan driya sa Pilipinas. Di syempre masimbang gabi kita bilang ano ni kabahin na sang ginahimo naton halin December 16 until December 24 sang kaagahon. So subong because nami ang tiyempo damo ang mga tawo. And then luwasin natin pagtapos simba bawti may bingka dayon no, mabit-bit dayon sang bibingka pauli or kauno namo gid ni ang ginahimo naton no sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Medyo makitaan ta naman gid nga do kabuhi-buhi na magkadto kasubong sa mall sus pwerte gid sa kadamo sang tawo no mabal ka baw do na hidlaw man ang tanan ang mga kabataan do pwede na nga dan bit-biton so may mga malls diri nga kadamo na sang decorations so kadami kadtuan nga masituit mo bilang bata mo ma-enjoy gid ja so amo na yung sitwasyon that is why nga pero again ha, halong lang kita. Pero nubo na gid man ang aton kaso. So amo ra gani importante gid ang vaccination nga magpabakuna kita. Okay, sige. Anyway, pagbalik iya mga kabinan sa aton iya nga pagpangalaga dugang pa nga mga balita aton iya nga diskusyonan. Lang gida, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos,
Ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong. Tapos, siyempre, bakal bugas ang sobra. Ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1. Number 1 ang Bombo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga para tuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Ga problema pagkitagyapon, no? Sa aton connection sa, sa aton nga mga cellular phones, no? Sa aton nga internet connections, no? Problema pa kita, no? May mga jutay pa, medyo nagaigod pa. Especially sa tinalikdan niya nga mga inadlaw. Kay ginkumpirmar gid ni sining mga dalagko ni nga mga duha ni ka dalagko ni nga telco, no? Telecommunication company nga affected sila kay ilang mga towers din nagkalatumba gid man. So ang Globe Telecom ganito nag-explikar man diri sa CDRRMO sa nga siyudad sa Bacolod nga may 40 sila ka towers sa Visayas nga nagkalahaplay gid tungod sa kay Bagyo Odette. Although isa ka telecommunication company duway man niya sa kalag nga mag-explikar and at the same time mga may internet connection tasos nag-igod, no? Perting kabudlay ti basta affected kita nga dan sa Pilipinas ya ay kumparar kita sa iban yung mga kapungsuran niya tido igod bigid ato ni internet connections nadugangan pagid, no? Tapos nag-abot sa point nga budlayan kita mag-contact, budlayan kita magtawag, especially, no? Pero do ka amat-amat naman subong, no? So amo gid ning problem naton dito sa Iloilo, amo man ang ilas ning problema man kag sa ibang nga mga lugar diri sa aton sa Western Visayas kag sa pusod Pilipinas nga naiguan sang Bagyo Odette. No, pero tiway kita may mahimo no? Dapat i-improve gid ni although nga sa kuryente gani kag sa supplies ng tubig do apektado man kita ang importante dre maamat-amat na ni balik, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo kay ti anuhon mo nagkalahaplay bangod ini iya mga kabinansa kay Bagyo Odette perti man ang halit nga natuga ni Odette, no, sa mga infrastructure, sa mga properties
And syempre, ang mga nagdulaan diriya sa aton sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental na dulaan sang kabuhi. Masobra 30 ni ka mga individual. May mga nagkalamising pa. Amo ning halit man niya tuga ni Bagyo Odette sa aton kay kakusog mo. Puwerte kakusog hambal ko na gani ang hangin, no? So kakusog lang. So that is why nga today gani sa mga katapos ang sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod. Ano naman, deklarar nga ipaidalom sa state of calamity, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Puwerte man sa Surigao bala, no? Sa Surigao, grabe man nga mga eksperyensya nga ginsaysay man sa mga pila ka mga residente. Sa Bangotiway na dulaan sila man sa mga sa signal sa telecommunication companies, why man sila sang kuryente, superte man to sa ila. Kundri sa aton sa Negros, halit ni Bagyo Odette, no? Particular sa Southern Negros, perte man. Pero sa Surigao, amo man, grabe, no? So, may mga ara to yung residente nga nagpadulong siya sa market, no? Sang Webes sa kasagsagan ni Bagyo Odette kag pagka alas 2 sa hapon gulpi na nagkusog ang hangin. Wasak, lupad ang tanan ko nga mga ginpamakal. Kag rason nga gindala niya ning iya nga mga kabataan sa panaysayon, kag why sila sa mapadulungan bangod nga puno ang evacuation center, nagdesisyon sila kag siya kag iya nga asawa nga magkutkot sang duta bala Bombo Harold sa idalom sang ilang salog, sa idalom sang salog nila kun sa diin asa sa tuhod ang kadalumon sini kag amo nang ginpanaguan nila, grabe, no? Nagkutkot sila ya. So naglabot sa sobra 4 ka oras ang ilang pagpanago kag kay grabe mo ang katugnaw sa palibot man suno sa ila panaysayon, no? Sang nagkalma amo na sang nagkalma si Bagyo Odette, ang salog lang gid sa ila sa nga balay ang nabilin mo kay gintuklap ginlupad ni Odette ang bubong kag ang dingding sang ila nga balay. So nang kutkot sila sa buho sila nanago. Ay grabe, no? So amo na, no? Birthday pa to sang iya nga bata. Grabe man ning nadangtan sang pamilya, no? Tinagahambal ang dalagitan niya nga bata nga ang iya nga birthday wish kag birthday gift nga ginapangayo sa Ginoo nga maluwas lang sila kay Bagyo Odette. Grabe amo ning mga eksperyensya, hindi lahog-lahog. Especially kung ang balay mo made sa light materials, luparon gid ang ibo nga atop, imagine sila nga 4 nga mga kabataan kag sila nga mag-asawa yan panago sila sa buho mo nagkutkot sila. Paglipas ila atop lupad, mga dingding nila sa panimbalay nila lupad. So grabe nga infrastructure halit manatuga ni Bagyo Odette. So amo na gani sa subong syempre relief operations palabot sa bulig, no? So that is why gina-welcome ang tanan nga bulig Babayin na lang na kung may ara man yung mga kandidato nga nagapamulitika, no? Basta gatupa ang bulig para sa mga kauturan ta, no? Hindi lang man, sa mga naapektuhan ni tanan ni Bagyo Odette. So that is why kita Dris Negros ganiti. Ginabisita kita, ara aton presidente. Iyara man ang vice-presidente. Kag ang mga nagapapili sa subong nagapakitang gilas man, sus, kadasig sang bulig subong, no? Especially kay, di ba nung koleksyon na nga daan, mo ning tiyempo nga makapakitang gilas, hala, kung ano ang ilang, anong color nila sa politika, amo man ang duag sang hasta mga plastic, Bombo Harold mo, no? Hasta mga plastic na nga ginaputsa nila. Tikon pula, abing political colors ang nag-abot, pula man ang mga plastic, kun green man ang plastic, kun pink man kun blue man no? Pero importante, nagabulig. Muna kahit gina-welcome tayo na, no? Although mayara, magiging mga public officials nato niya nga mga sincero, no? Sa aton nga mga kauturan,
Pero mayara, iba niya doon, nagpakitang gilas. Pero hambal ko nagkari importante, nagabulig ni sila. Ang dala ni nila lang nga mga relief goods. Sita ko gini katama nga bulig especially kung nawadaan ka sang balay. No, nagkala palid ang atop mo, mga dingdig mo. Pero amo na blang ginahambal, importante buhi. Kay mintras buhi kaya, ti inaya tanan nga mga properties mo nga inaya, mabulubudlay, manatuod, madulaan kaya sang panimalay, pero may nalang buhi ka, kaya na makakita ka pa sang inog atop mo, inog dingding mo, pero kung wala na yung kabuhi mo, tiyan mo ning masubo-subo. That is why, ambal ko na, speaking sining mga bulig, no? Balikan naton, si Bombo ni Zil Minardo, bulig sa mga nagkalain-lain, nga mga kabanwahanan, ambal ko, halin sa mga nagkalain-lain nga hensya sang gobyerno, parte man ang relief efforts, relief operations, Philippine Army, Philippine Coast Guard, grabe, subong kaaktibo ang Philippine Coast Guard, in fairness ni sa ila, no? And, hasta sa aton nga mga public officials, sa tinalikdan nga adlaw, hambal ko na gani Monday, si President Rodrigo Duterte yara sa Southern Negros, sa Kabankalan. Sang kahapon nga adlaw, si VP Leni Robredo naman, no? Tiko din, naga-pink naman kahapon ng Southern Negros. Hambal ko na, pero importante, may dala nga bulik ka, no? Kag sa mga kauturan naton, especially sa Southern Negros, maski diin man na nagalin yung bulig at batuna, at bulig na para sa inyo, no? Dala tubig, pagkaon, mga immediate gid nga mga kinahanglanon, no, sang aton iya nga mga kauturan. So chikeron naton ang duga nga bulig, pero hambal ko na kani kay ina nagauluugtas kita kay mamentaha pagyapon sa mga generator. Sus, pamahalan pa, mga water containers, mga tubig, mineral water, bawdo ka o baugtas ka man, no? Pero balikan naton dugang pa nga balita sa patrol ni Bombo ni Zil Minardo, no? Sa madulong sa aton sa subong iyang aga, no? Diri sa aton iyang pangalagad sa Bombo Reports First Edition. Sa mga kauturan naton dira ha, nga ti dapat aga pa ni magbalataho, aga pa magbulugtaw, sariwat bugtaw na, bango na, 20 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Iban nakasimbang gabi na, no? Iban kapon, may mga ara pag nga daan nga maluwas sa kaagahon, may mga anticipated mass. So dira sila nagtambong sa mga anticipated mass. Kung hindi makaya nga magmata aga pa, magmata temprano pa. Good morning, Bomboan. Muna gid ang ginatawag nga pakitang gilas gid sila para mapansin. At iya mo gid kung opisyal ka, no? Sa mga national, sadya. Tanan nga mga aspirant sa pagka-presidente kag vice-presidente, galinupad mo, nagalibot sa pila ka mga lugar sa pungsod Pilipinas para magpakig-unong sa Bagyo Odette. Iba na ito yung mga kuturan, gambal, kung wala election, way makamuga tililiyog, way makamuga sala espiritu nyo kasang libot, no? Makadto sa Surigao, kadto Siargao, kadto sa Panay, kadto sa Negros, libot no? Ito lapit na election. So, sa piyak nga linya, balikan nato ng patrol si Bombo ni Zil Minardo sa dugang pang mga balita. Bombo Zil, please go ahead. Yes, Bomboan. So, diri naman kita sa maya parte, bala sa kawayan, Bomboan, kung sa madamo pagyapon sa evacuees, no, dire sa may evacuation center sa Banwas ang kawayan kung di na Bomboan kalabanan sini sa ila is totally damaged ang ilang mga panimalay, Bomboan. So sang paghalin ganit dito nato no, kung pagbisita, no, nagaamat-amat ini sila sa pamutos o kon pang repack sini Bomboan sang food packs, no, nga ipanghatag sini sa mga kauturan naton. Ini ang kabulig sang Philippine Coast Guard kag sang Philippine Army, Bomboan. So sinigari sa may tourism staff sang Banwas ng Kawayan kay Sir Dario Elias, no. So haga panawagan ini sila, Bomboan, no, nga insyendihon ng anay sila, no, o kon maghulat-hulat na ini sila, Bomboan, ang mga kauturan naton dira sa subong kay kinanglan gid naton ini magabinuligay, no, para matalapod man ini sila, Bomboan. So sa may Banwa naman sang Kawayan, so may ara isa ka injured sinis, no, kay Sir Dario Elias kaluyan, Bomboan, wala sang casualties dira. Sa din ini ang
injured bala bambuan ng residente isa daw natumbahan ini siya sa nga kawayan o kanang puno sa nga kahoy bambuan. So nagligad sa pagbisita is around 5,000 ini ang ilang evacuees pero kaluyan sa buong siguro bambuan no jutay-jutay na ini no kahit ang mga partially damaged so nakaamat-amat naman pauli sa ilang mga panimalay pero subong ang grabe gid no ang sa evacuation center is ini bambuan ang mga totally damaged gid ang panimalay. Makaluluoy madamo- man ni Bombo Zil, no? Ang mga residente man sa Kawayan. Yes. Grabe maning ano sa ila. Dira kita sa Southern Negros. Magalin ka sa sa Kabankalan, sa Ilog, sa Sipalay, sa Kawayan, sa Hinubaan. So ang halit ni sa ila yan ni Bagyo Odette, Puertigid, mga makitaan mo dira mga buildings, eskwelahan nga nagkala guba hasta mga eskwelahan ha. Yes, correct gid Bombo. Ilabi na gid ini sa may coastal area bala Bombo sunugan sa Philippine Coast Guard dito sa may Sipalay Bombo nga daw washing machine ini ang tiyog sa nga tubig sa baybay paglili nila sa paghagunos gito sa bagyo Bombo so mismo sila nagakangawa to sang amuto nga time kay ti Bombo so gusto kon Manila nga maga-dispatch dito sa may substation pero hindi pwede Bombo kay ti ang lagaslas bala sa hangin mas delikado pag sa Bomboan. So adri naman sa banwa sa nga Kawayan Bomboan so kaluyan madamo man sang stakeholders ang nagabuylog sini pag-open sila sa gihapon na Bomboan kung sino pa ang gusto nga maga-donate dira government man or private sector Bomboan. Ambal ko na gani kay na Bombozil maski sino kung mag-pink man dayang plastic, kung mag-blue man dayang plastic, kung mag-pula man dayang plastic ya kay nakadepende kung sino nga mga magadonar especially sa mga nagapapili at batunon kag pasalamatan na ya yapon kay ti makabulig gid ni amo gid kinanglanon sa mga kauturan ta bala na daya ko nagapamulitika sila ya Bombozil. Correct kada Bomboan kay ang kinanglanon giya subong sang kauturan naton is pagkaon kag tubig gid Bomboan miskan ako man Bomboan na bala na dakong sino ni nga politika kung gutom niya Bomboan so kinanglan gid no nga sang pagkaon sini so kumamulitika man sila doon no kay ti kinanglanon gid sang Negrosano na subong sini ang bulig Bomboan arapan gyapon sa may pumuluyo kon sa mga kauturan naton no kung sino ini ang ilang botohon sang importante Bomboan no ara man na siguro sa ila kabubuton especially sini sa mga kapadalagan nga magbulig diri sa may Visayas especially diri sa aton sa Negros Bomboan. Kita mo kahapon kay ara si VP Lenny sa Sur nga bayan sa probinsya sa Negros Occidental gapink man tanan ng Southern Negros Bombozil. Bomboan? Oo. Ambal ko na gani. Ambal ko kita mo kahapon kay si VP Lenny ara sa Southern Negros nagapink man ang sur nga bahin sang probinsya, di ba? Tanan nga tao daw halos supporters pink sa mga plastic to do ka pink to. Color coding lang man Bomboan nagligad may green man kag pula so kagapon pink naman so depende na sa nagasuporta man na Bomboan. Ang importante nagahatag diri sila sa nga bulig Bomboan amo ginang kinanglano naton diri subong. Ichakto na kita ya saludar kita niyo sa effort sa Philippine Coast Guard no. Iniya grabe. Saludar ta no Philippine Army sus makitaan mo gido sila ho ka pamotos. Yes, correct kada Bomboan no sa bahin sang mga nag-augment ng mga personnel kung sa diin sa may Philippine Army kanay pila ka batalyon ang ginpadala dito sa may Sipalay kasubong mandira sa may Kawayan Bomboan no sa may Philippine Coast Guard man nga wala man ni sila pahuway Bomboan halin pa sa nagliligan national makita mo gid ang ilang putoy-putoy sini Bomboan halin pa sa Kabankalan butong dito sa may syudad sa ang Sipalay kag sa may Hinubaan Bomboan no grabe man ang ila sini nga risgo no kasubong man sa Philippine National Police nga nagabuylog gid Bomboan kaga wala man nagapabaya sa sini nga tiyempo nga kinahanglanon gid sang kada isa ang bulig nila Bomboan. Ya sa Bomboan so may pamatian naton ini balano ang dugang nga pahayag sa tourism staff sa nga banwa sang Kawayan si Sir Dario Elias. Amon sa mga evacuees may ara na nga nakabalik sa ilang mga balay sa baybay pero ang wala iya mga balay na sa baybay ara naga stay subong sa amon evacuation center labi na sa mga elementary school kag high school. Tidir so far naglibot na kami kagapon mo kay mayor nga sa Bulata grabe gid ang pinsala nga ginkuan sang bagyo pero subong nagamat-amat naman ang munisipyo pud sa among pinalangga nga mayor
para sa amon nga mga ipanghatag para sa tanang naapektuhan diri sa Banwa sang Kawayan. Sir, regarding sa data nyo, pila ang present na evacuees nyo subong? Subong ang initial nga nakita ko gahapon nga ginreport sa DSWD daw mga sobra na guro 5,000 nga naapektuhan pero hindi pa gid na daw impartial lang na kay ang iya gid sina nga kuan wala pa subong kaya tanan-tanan nga mga barangay pasabit pa na sang ila bala nga calamity nga aw ila nga mga totally kag ang partial nga ipasabit diri sa Banwa tigahulat ta kami subong ang DSWD amo nga consolidate sang tanan-tanan nga naapektuhan sang bagyo. So sir, Sindol, dari ang mga stakeholders ako nang nagbuylog. Tanan-tanan nga kutob sang mga sa LGU gisim pero ang una gid ang amon nga LGU sa pagpanguna sa amon nga mayor Jan Ray kag sa Sanggunang Bayan members nag-upod gid siya nagbulig para mabuligan man ang tanan-tanan galing kay siyempre kun tanan kun ara na subong sila sa mga eskwelahan ang iban amo naginhambal ko nagbaralik naman daw naghagan-hagan pero damo-damo gid ang napiktuhan nga asa subong ara pag sa eskwelahan kay wala sila sang pulian kay ang mga balay nila nagkaano gid tanan. Sa information niya diri sir may casualties or may missing? Ang nabalaan ako kaghapon yaw-yaw sa barangay yaw-yaw daw isa lang gid ang na tumbahan sang lubi. Pero may ara man sa nga mga pilas-pilas guro way kami kabalo pero amo lang nang amo daw isa lang gid guro ang ano. Sa monitoring sir mga pila ang totally damaged Ado hindi pa gid guro masubong mabalaan kay gahulat pa subong ang report ang DSWD gid kung paano gid ang total gid nga damage. So sir kamusta diri subong ang pagpanagtag niyo sang bulig sa mga kauturan? Okay gid no kagi ang indikadiya subong matagaan kun hindi anay ang report gid sa kada barangay kay dira pagabasihan ang paghatagan sila sang mga ampas sila mga bugas dira pagbasihan ti ginahulat gid subong-subong ang kuan ang ilang mga report sa kada barangay para matotal na sa DSWD kung sino pinog gid ang matagaan. So lastly sir ang imong mensahe kag pahanugyan man sa mga kauturan natin diri sa Kawayan. Okay, ang amo na sa tourism kami no ang amo nang ginatugyan nga maintindihanay pag-intindihanay gid anay dapat ang ila ubrahon hulat lang sila sang resulta kay makabaton gid sila basta ara lang sa may lista no kag ang amo ginapang mo kataba ang mga tao tanan hindi man lang isa nakaagaw man sa mga problema gid siya nga tagsa-tag sa pamilya dapat maintindihanay mahulat gid lang anay sila kay subong yung simpre gasugod pa lang nga ang LGU sa papamutos para nga matagaan man sila sa ilang gusto nga pangayo. Bombo Zia? Bamboan, yes, Bamboan sa matang pahayag sa nga tourism staff sa Banwa sa nga Kawayan, si Sir Dario Elias sa Bamboan. So, maayo man ni Bamboan no, kay natinghuhaan man sa gihapon ning mapanagtagan ining mga kauturan naton. So, sang dito Bamboan no, temporaryo man nga ginpanggaan sa mga pagkaon na bala nga ready to eat nga daan Bamboan kay ti ang mga totally damaged niya Bamboan kung bugas ni ang ipanghatag so hindi pa Manila makaon kay kalabanan no, wala sila lulutuan ni nagkaraanod Bamboan. Oo, grabe. So good sa puno gining matabo sini no kadamo gid dira sa Southern Negros nga maski balay nila nagkalahaplak gid Bombo sila mga atop nila ti way na gid no. Yes. Ano ni pero hambal ko na gani mintras buhi taya ti inaya bulubudlay mon tuod pero matingwaan ta na makitan kag ginapasalamatan gid nato no. Kabay pa way pinilian sang ayuda Bombo Zila. Pero in fairness subong to halos ginatagan man tanan sang ayuda no. Way man sang pinilian especially sa mga lugar diri sa Southern Negros. Ti amo na madamo pagid sa mga bulawanon nga tigipuson nga magdonar. Ang isa lang gid na Bombo Zila ang aton ginaano bala kasubo kita. Nayara gid siya nagapaminta nga manegosyante. Ang magani Bamboan sa bahin sini sa mga solar panel bala Bamboan mga generator kag tubig baw. Diyos ko kung maluoy man sinitani sila sa mga kauturan naton nga amo na ni ang nadangtan pataasan pag nila ang presyo Bamboan. So konsensya na lang nga ginatawag pagbatsyag man sa mga kauturan naton na Bamboan no. So sila na nabahala magabinag-binag kay kung sa ila man na matabo Bamboan wala taman ginapangayo. So realize pag ina nila goro Bamboan nga ay amo ni gali kabudlay no kung ang sitwasyon mo maagyan ka sang baha nga daw halos wala ka nagidabilin. So dapat Bamboan no magabinag-binag sila kag konsensyahon man sa mga nagapataas sa mga presyo kag dapat Bamboan gaani itik tulupangod bala sa mga otoridad
kalidad ng dapat sa subong tiyempo bomboan hindi anay pagpataasan ini ang presyo kung ano ang suggested ang retail price ni so ma-remain lang gid sa gihapon anay bomboan. Okay, amo gid no. Sige. Anyway, salamat gid Bombozil. Isa Bomboan para sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Lianizil Minardo sa dugang pang mga balita gindulong sa aton subong iyang aga. Diri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports sa First Edition. No? Sige, ibaloon ta ni dugang, especially dugang nga bulig, amo ning kinahanglanon sa mga kauturan ta naapektuhan sang bagyo sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, ang aton lang gid nga apelasyon sa mga negosyante gid, no? Baw hindi man ta magpamintaha ay sa sitwasyon, mangin fair lang kita, mangin patas lang kita, kay damo ang nagakinahanglan subong. So, syempre, kung nagakinahanglan ni sila tubig, iban, kung nagakinahanglan generator sets, no, hindi man tayo magpatama nga pamahalan ta tungod nahulaan na ganing tawo, no, nahulaan na gani, especially kung ang palangabuhian Manila, no, tanan, masugod gidya sa puno. So, that is why nga deserve kinila nga buligan, no? Mayara gani, may mga yara man sa private sector sa ila initiative bala kuning ilaya pamilya abe na bahaan or amo ni nawadaan sang mga panimalay ti nagakuan sila na may drive man sila nga mahatag bulig, ma-deliver to mga tubig, pagkaon kay amo ni mga Filipinos, no. Duna magid na sa ato ng pagka mabinuligon man. No, pero although mayara lang gid na iya nga mahilig gid bala mamintaha sa sitwasyon nga muna ni ganing nagkalanabo mamintaha pa sa sitwasyon. Mismo si President Rodrigo Duterte ginaprubahan niya ang ining resolution nga nagapahamtang sa anong ka mga lugar sa pungsod sa state of calamity matapos ni nga labyan ni Bagyo Odette, no. So yari ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Welcome and good morning man, Bomboan! Welcome, maayong aga gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Padayon kami sa gyapon ng gasugilanon diri sang aftermath bala ni Bagyo Odette diri sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental, particular sa may Southern Negros. Siyempre, kung sino magbisita diri nga mga public officials, amo man ang duag dira, pero importante, nagatupa ang bulig. Kay sang Monday, si President Balawan naton man si President Rodrigo Duterte, yari diri sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Briefing, aerial survey, commitment niya sa bulig niya, dala relief assistance sa mga pumuluyo sa Southern Negros. Kahapon, nagapink naman ang Southern Negros, kaya naman si VP mo, si Vice President Lenny Robredo, upod si Chris Aquino, kag ang iya bala ni nga fiancé or boyfriend nga si former DILG Secretary Mel Sarmiento, no? So amo ning mga nagilinabot bandriya sa amon kahapon, particular iya sa may Southern Negros. So, padayon, no, ang relief operation sa mga banwa kag syudad sa Southern Negros, bulig nga ginahatag, including iya sang Philippine Coast Guard nga ti may pwerte man ang pagbulig, no, relief goods, relief operations, ang Philippine Army, ang isa lang gid na dere masubo dere Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga halos nagapanawagan sa ahensya sang gobyerno sa DTI nga ang mga presyo bala sa mga generator sets, no, nagaka-out of stock mo kay ang Southern Negros until now blackout, wala sang supply sang kuryente tungod nga devastated gid ni Bagyo Odette. So amo na nagapanawagan sa mga negosyante di magpatama ang mga presyohan na isang tubig kay mineral water, mga potable water gito importante sa Southern Negros mo timera pagid nga ginambal ka pamintaha pagidya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa sitwasyon. Sa amon diri sa may syudad man sang Bacolod, tiyang syudad sang Bacolod sa damage sa crops kag sa
livestock sa fisheries yung mga 19.2 million. So today, gina-expectar man sa makatapo iya sa sangguniang panon sa siyudad sa Bacolod nga maaprubahan man nga ang Bacolod ipaidalo man sa state of calamity base ni sa pag-propose man ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. And subong yahote di ba Christmas no ang simbang gabi ti Wayman Punaw mga kauturan namon diri sa may syudad sa Bacolod. So damo gyapon gilinuwa para nga makasimbang gabi no. And ang baligyan ay diri sa mga firecrackers ang palupok nagsugod naman sang December 20 until ini sa midnight sang December 31 suno gani sa pagpahayag sa amon iya sa Bombo Radio na Executive Assistant to the Mayor Ernie Pinida. Now sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Kasi ang mga nagapanguna namon man nga mga balita no diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan ang amon to nga ang amon to nga sa part sang provincial health office or PHO Aklan ginasugid nga nakalabot na kami no sa 78.8% nga target nga populasyon ang mga nabakunahan kontra sa COVID-19. Lagpas na kami sa inatawag nga herd immunity. Kaginapayag sa ngamon nga PHO Aklan nga dire-diretso no ang ilang inoculation hasta sa katapusan sang siningadag-on ang sa ila ba nga bag-o nga vaccination area sa amon nga may ACC gym kag handom gid no nila nga mabakunahan ang 100% nga target nga populasyon diri sa amon sa bilog nga probinsya sang Aklan. Kag sa karon ginatabangan nila no sa ilang nga vaccination program ang 5 ka mga banwa nga daw sa ilang nga pag-usisa daw kulelat sa listahan. So para mas mapadasig, ginatabangan nila na kaginadeployan sang ilaman nga mga tabuhan, sang ilang nga mga miyembro para nga mas pagid nga mapadasig, partikular ang banwasang Libakaw, Ibahay, Banga kag ini nga banwasang New Washington kag banwasang Nabas. No, kag dugang statement to kagapon sa amon nga taga PHO nga nagabato na sila sang nagapa-booster shot no bilang dugang protection siyempre sa COVID-19. Kinalakipan ina sang mga healthcare workers, mga senior citizen kag mga with comorbidities no nga nakabaton sang ilang second dose sang bakuna sang nagligad tunga bulan sang Marso hasta Abril kama naman ang mga nabakunahan na sang Johnson or Johnson and Johnson. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita ang namon di no ang isa namon di ka gamay lang nga negosyante laging tago namon sa pangalan nga si alias Inday te nagahatag sang iyang statement sa Bombo Radio Kalibo no ini matapos nga gamay lang gid siya mabiktima sang duha ka mga persona nga may dala nga bitbit nga piki nga kwarta di naglibot-libot na sila sa RTW na sa ilang pwesto sa iyang butik diri sa Kalibo kag moto daw may ginbuol to nga items kag worth of 100 pesos pero ang imbayad sa iya 1,000 pesos daw natukiban niya to nga piki amo to nga dalalagan ang duha ka mga persona kag moto sakay sa motorsiklo kag gin pakamay na lang pa-record sa amon nga otoridad kag dire-diretso para nga magpa-interview para nga mai-aware ang amon ding nga mga pumuluyo no nga mga negosyante nga mga gamay namon nga negosyante dire mga may mga yara nga mini sari-sari store nga maging alerto no kay damo na di ang mga biktima nga mga aklanon mga gamay nga negosyante sang ina nga mga peke nga kwarta 1,000 peso bill kag 500 peso bill.
Kagadugan namon nga malita no, diri sa amon nga may isla sa Boracay ginatutukan sa amon nga konsubong taga DNR para nga mapanami pagit ang amon nga may isla sa Boracay. Amala ni so far ang amon mga nagapuna nga mga balita diri sa amon sa Aklan sa bilog nga banwa sang Kalibo. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo. Saylo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Kang mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amo naman diri ang mga balita sa syudad sang Rojas, Kabugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon may duha kami din nga patay nga na-record sa Bugos namon nga probinsya. Ang una, amo to galing na sa Puana ang bangkay sining 11 anyos nga lalaki nga nalumos dira sa may bahin sang Barangay Paslang or sa Paslang River sa Barangay Salukon, Banwa, Iyasang Panitan. O sa rin, una tong report sa Lunes nga adlaw ay nag-upod ni siya sa iyang abyan nga mahaboy lang sila tani isang patay na nga tutoy sa suba. Ay naghinagaday nga maligo tapos nagsakay pa sila sa lantay or balsa. Ginkuha ang igot ay nagpatunga gid lang to ang lantay sa tunga sang suba. Naglulumpat sila ay posible kinulbaan naglugdang na iya dayon ang 11 anyos nga lalaki. Ti atong upod niya nga bata iya nga 8 ka tuig tong nga edad. Kabalo maglangoy, tinagpahiga-ligad siya, kag sang nakita niya itong wala na makabutwa iya abyan, nagpangahiyo siya sang bulig sa iya nga amay, tigin na gilayon mga ginsalom, ang 11 anyos nga lalaki, pero wala gid. Tubdob nga ngayon, gani sila sang pagresponde, pilaman ka oras, masobra 24 oras, ang pagpatigayon sang search and retrieval operation na. Sang ginting mga persa sa amon diring mga otoridad kag kahapon gani alas 4 sa hapon nakita ang bangkay malapit man no sa ginaluntaran sang insidente ay patay na gid no muna nga nagakasubo gid no ang pamilya ti way man ginila uman ining kaangay nga mga aksidente. Dito man sa may bahin sang kwartero sa may barangay Angoba sa nasambitan nga Banwa, dead on arrival man nalapakan gid no ining motorsiklo nga sakay sa 17 anyos nga babayi nga residente ya sa barangay Santa Cruz sa Banwa San Dumalag kung sariin gani ti nabungguan ni siya sang salakyan nga ginapanag-iyahan gani no sang taga barangay Bingawan syudad sang Iloilo or sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Karon nagka-kustodiya no gina-kustodiya ining driver sang salakyan dira sa may bahin sang Quarter o Municipal Police Station kung ano ang mangin investigasyon sa mga kapulisan diri angot sa natabo nga aksidente. Kag no sa dugang paginamon ganit diri nga balita ang Kapelco personnel diri Bombo Radio Western Visayas dira na sa may bahin sang isla sang Guimaras agod nga mag-augment dira sa mga electric cooperatives agod nga magpatigayon no sang clearing operation or kung agod nga bala mapadbalik ka sa madasig ang linya sang supply ka sang kuryente dira sa may isla sang Guimaras nga naapektuhan gani bangod sa nagaagi nga bagyo Odetta. Sunod rin sa amon nga General Manager sang Kapelco nga sa idalom na sang ilang nga programa bilang bala nga augmentation man kay man gabululigay sila nga mga electric cooperatives sa Bugos Manaton dire nga Western Visayas kag sa Pilipinas. Pagkatapos nila sa Guimaras diretso sila sa Kabangkalan City sa Negros Occidental agod nga magbulig man dira sa mga nagkalatumba dire nga poste nga mapabalik ka sa madasig ang ila supply sang kuryente. So far, mga madalaguan, mga balita diri sa amon syudad Kabugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas sa amon diri nga mga nagapangunang balita. Ang syudad sang Iloilo kahapon nagdeklara niya sang state of calamity kahapon nga adlaw. Apang diri sa may probinsya sang Iloilo, maduludugayan pa ni siguro kay tigin pisa-pisa patuya kahapon ang PDRMC, ang Provincial Disaster Risk and Reduction and Management Council, agod nga tido ginalantaw niya sa mga sangguniang panlalawigan nga do hindi alalangay ang pag-classify sang pagdeklara sang rekomendasyon nila nga ideklara sa state of calamity ang probinsya sang Iloilo. Sa bahin naman niya sa natabo nga sunog sa may bahin sang
Oton, Iloilo. Titutukan nga imbestigahan sang Oton Municipal Police Station ang natabo yang kinawatay sa pila ka mga market stall sa may merkado sa Oton kadungan sang natabo nga sunog. Sunog kay Police Major Robert Jason Pancha ang hepe sang Oton PNP. Iya nga ginpahayag nga mayara sang duha na ka mga vendors ang nagpalapit sa ila kag magapasaka sang reklamo. Sa subong gina-consolidate pa ang tanan nga nakawatan nga mga vendors agod nga ti mahibaluan kung pila ang kabugusan nga balor sa mga kinawat nga mga frozen goods. Ginaulat pa sa Oton PNP ang magpasaka man sang complaint. Ang iban pa yang mga vendors para sa pag-usad sang investigasyon kag matumod ang tanan nga involved sa amoya nga insidente. Sa pihak nga bahin, mayara na sa relocation site para sa mga vendors nga nadulaan sang pwesto sa natabo nga sunog sa may Oton Public Market. Tingin pahayag ni Japheth Salinas, ang municipal administrator sang Banwa sang Oton, nga gina-finalize na ang pagplastar sa ginatos ka mga vendors agod nga ti indi man sila madulaan sang palang buhian. Kay ginabanta, masobra 300 ka mga stalls ang nagkalaupos ang nadala sang sunog sang nagligad lamang nga mga inadlaw. Kaga sa diri naman bala kita sa bahin sa Bayanihan Bakunahan nagapadayon diri sa gihapon ang Bayanihan Bakunahan sa may probinsya sang Iloilo December 20 sang isa ka adlaw tubtob iniya sa may December 22 ang pagpatigayon sang Bayanihan Bakunahan good for 3 days. Kaga ang Pilipinas, Bombo Radio Western Visayas, hindi ko yung mabalaan kung ma-proud din man kita sini kay ti ang Pilipinas, Bombo Radio Bacolod, Bomboan, nagapanguna ang Pilipinas sa listahan sang mga pungsod sa kadugayon sa paglantaw sa adult site nga Pornhub sa tuig 2021. Bomboan? Ay abaw. Bombo Lindsay, kita gidya, no? So, do hindi kita manamian sini, no? Ti ano ning plastada, ma-monitor gidya, no? Nga kita gidya gali ang malawig, madugay magtanaw sa mga porn site. So, ang masubo pagid na dira, no? Kung ang pang-idaron bala, pang-idaron, that is why nga hindi gid manami ang mo mga bagay, ti kun mga lamharon pa na dira, ti kundi do hindi gid na manami, Bombo Lindsay. Amo gid Bomboan kaga ti ang matutukan ni dapat sang aton mangin aware ang aton nga mga kabombo, especially ang mga ginikanan Bombo Radio Rojas nga ti giyahan ang ilang mga kabataan kay base bala mas madamo pa yang mga lamaharon nga edad, ang mga minor de edad nga nagalantaw sang sining Pornhub kay ti nagalawi gani average 11 minutes and 31 seconds ang ginalantaw sa mga Pinoy sa pagbisita daraya sa may Pornhub, Bombo Radio Rojas. Nagsibot gani kita, no, Bombo Lindsay, kay man sa bilog yung kalibutan grabe ang Pilipinas, yung top 1, no, waiga pa ulihi ang aton nga Pilipinas, pero ti, amo ini, do sa kalain man ini nga top 1 kita iya, wai gani kita gawa top 1 sa pila ka mga diri, okay tani kon mga sa iban nga mga bala nga pa indis pero ti ini top 1 kita diri sa mga nagalantaw sining mga pornographic, no, sa sites especially ang Pornhub nina kaga damo gani nga nagalantaw ang mga kabataan. Pero tani matutukan nina sa ngato niya nga mga gobyerno kun mano matugda nila diri, Bombo Lindsay. Oho, amo gid. Kaga anuman ang sa bilog nga kalibutan kita nagapanguna ginsundan kita sang Japan nga may 10 minutes and 3 seconds, ang France 10 minutes and 2 seconds, ang Netherlands 9 minutes and 59 seconds kag ang Ukraine 9 minutes and 43 seconds. Ti ano ba lang mga ginalantaw sini sang mga Pinoy nga nagalabot gid kita sa 11 minutes and 31 seconds. Bombo Radio Kalibo. Bala na gid siguro sa iban man kung anong ginatawaan nila sang oras. Kaya kung anong rason bala kung nga ginatawaan nila sang oras nung ina nga bagay. Siguro kung sa kakon ya Bombo Radio Western Visayas, no? Dapat naging nga hataga na sang aksyon sang aton nga taga PNP, no? Kay diri sa amon sa Aklan sa nang ligad to nga I think last week, no? May yara nga nagluntad nga pagpatay sa isa ka 7 years old nga babayi. Ang suspect 14 years old.
Kaya tutukiban siguro daw ang amoto nga suspect daw base kon may ideya na kag mahilig bila maglantaw sa musina nga mga bagay, amoto nakapukaw siyang libido bila nga hana nyo nga kuan bala hana nyo nga himuslan ang moto nga 8 years old pero way guro man dayon pero gin kwanto gin tad-tad niya sang buno no para hindi na magkuan bala hindi niya makasugid sa iya tong ginikanan nga motong ginhimo sa iya o ti nahibaluan sang ginikanan syempre dakop man gyapon ang suspect so meaning may mga malaina nga ikatuga, especially sa aton nga kabataan subong, nga ang halos oras gid nila nakatutok sa social media, sa cellphone, kag sa kun ano, nga mga malain, nga mga website, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lidsi. Insakto gid na Bombo Radio Kalibot do ginahiloan niya ang paminsaron sa mga kabataan kung masami sila bisita sa sining adult site kag din nasulat man niya sa Pornhub ngati ang most searched keyword sa Pilipinas amuya ang Pinay. Ginsundan ina iya sang hentai, sang Japanese, sang Pinoy, Korean, Asian, Japanese uncensored, Japanese wife, anime kag lesbian. Amo na iya ang most searched nga mga keyword sa sining Pornhub. Alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo gid. Sige, salamat gid. Bombo Radio Western Visayas. Kagway naman kita yung mga kabiri-minabiri nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo, Mary Divine Grace Quelio kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon na daog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata.
magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok, ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo!